grupo sa mga manugtahi masako sa paghimo sa mga personal protective equipment para sa mga frontliners. Si John Sala nakatutok. Sa kakulang sang face mask kag protective suit sa merkado, nabutang sa alang-alang ay kaayong lawas ang aton ng mga frontliners. Gani ang grupo nga Angel Chris Association, isa ka Sustainable Livelihood Program Association sa Barangay Calaboa, Leganes, Iloilo, nakaisip sang ila mangin kontribusyon paagi sa pag-obra sa mga cloth mask kag protective suit. Suno sa presidente sang grupo nga si Mary Jane, nagpaubra sa ilang Iloilo Science and Technology University isang 3,000 ka mga face mask nga nakatala na ipanagtag sa mga frontliner sa syudad kag iban pa nga border control sa probinsya sang Iloilo. Samtang 25 naman ka face mask kag protective suit ang ginpahimo sang DSWD. Bisan pa paano na ari kami sa panimulay namon, sako man kami. At least bisan pa paano nakabulig kami. Kalabanan sa mga nagpositibo sa COVID-19 ang may mga edad na, apang hindi upang ang edad, kag pagpamahog sa ikayong lawas. Porsigido sa gihapon si Nanay Siledonia nga magbulig para madali nga matapos ang mga order. Kulbaan man pwede ang galin ko sa balay. Ang pangamuyo lang nga ubayan ako nga makabulig man sa pareho. Samtang nga makasarang pa ako. Isa ka tuig na ang grupo kag 3 ka semana na nga nagatraining sa pagtahi sang face mask kag mga protective suit. Kalabanan sa ilang mga iloy sang puluyan kag nagaserbisyo man sa ilang barangay. Suno sa ila sa subong nga tinion, kinahanglan nga ipakita ang paghugpong agud pakigbatuan ang makatalagam nga COVID-19. Sa mga nagaplantaw man sa aton da, sinong willing magbulig-bulig man kita. Sa sitwasyon natin subong, dapat magbuligay kita. Tapos dapat mag-pray, magkaisa. Upuod kay Cirilo Renduque. John Sala. 1 Western Visayas.